Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayuaga naman sa aton ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Sabado kita, Agosto 21 tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon na matag palamati hindi lamang sa on-air, kundi mga nagasunod na via online. Ika-tatlo na kita nga Sabado ha, kag sa aton sini nga mga ka-aksyon, ari kita gihapon sa bulan sang tigkiliwi. Mo ini ang medyo puraot gid nga dapat naton arang kahon anay ukon makatibawas kita kuno sa Agosto ni pagka Setyembre sang una sang normal pa way pa pandemic siling nila after sang Agosto inang tiempo muerto amat-amat naman na kita makabangon na pero ti subong ay ikadwa na nga tuig o bangod sa pandemic no hindi kita iyan na makabangon na. Kumusta ang tulog ninyo hindi lamang sa mga konsumidor sang Seneco kundi sa iban pagid nga ma-electric cooperative. Namunuhon ko lang ni kay unahon ko ng ilugay actually na set ko na kuntani si Ma'am Michelle Vicera sang NGCP galing may earlier siyang commitment. Okay lang. Dugay-dugay tawagan ta ka naman Michelle. Kaya ariho kagabi bala kundi inang inugtulog na hamit gid ang tulog mo. Mayara iya tao nga temprano pagkakatulugan mo. No, kapin pa may mga obra pagkaaga ang mga lapyo sa ila trabaho. Now, kagapon o kung kagabi may ara sang nagluntad nga unscheduled power interruption. Brownout. Now, amo lang ning problema galing. Kay kung mag-brown out ngayon ang nagkakatulog ang tao, kagulpiada nga mag-restore, magbalik ang kuryente. Sigurado gid hindi mo mabantayan nga ipang gabuton dira ang imo sini appliances. Ti siling ko, pasi magkalabalda ini. Ang problema tangadaan subong nga mo ning ipa-explicar tala sa taga Seneco subong ang parte man sa increases so sambalayran sang kuryente sini nga August nga ang estimate almost 2 pesos ang itaas sa balayran sang kuryente tinano ni man may guba may diferensya gyapon NGCP explikar nyo ni Biho kay ang pag-intindi ko sa power interruption kagabi nga kaagahon na na-restore ang supply hindi lang diri sa Seneco, hindi lang diri sa aton sa Negros, pati sa iban nga ma-electric cooperative sa Region 6, even sa Region 7, daw may brownout man kuno. Pa-explikar ta na karon dugay-dugay ti mayo man ang inyo tulog, no? Kumusta ka mo mga suki namon nga matag palamati. Padayon lang nga i-like kag i-share ang aton sining nga Facebook Live. Ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod, feel free palihog nga inyo i-like, i-share kag magpadala sang inyo mga comment, ha? Ang inyo mga comment bala unahon ta lang si Ma'am Malo Aksyon Eden kay okay na siya. Si Ma'am Michelle abi may commitment siya nga earlier, siling ko okay lang dugay-dugay na lang. I-plastar ta ni karon sa inyo no para at least maibaluan sa public, no? Number 1, kuryente halin sa balayran pakadto sa unscheduled brownout kag ang ginakabalak-an naton nga pagkabalda sa mga appliances.
ang ari pagid. Now, i-check naman ni karon ang update mga kaaksyon sa isa ka barbiro. Ti barbiro kasi nung kontra mo yaman, bangod rin sa Bacolod, riding in tandem strikes again. Aksyon Hotline. Ti baldagido, ginlutang sang riding in tandem barbiro. Ano gini ang malain sini kung masakit nga dumot o kung may ara gid sang kontra ining victim nga gintiro gid iya, no? Sang riding in tandem. Nanong motibo diri? Ang update sina karon sa report sa patrol. Aksyon Hotline. Duha ka mga rebelding nga napatay sa enkwentro sa Silay, wala pa sang identity. Aksyon Hotline. Kag kadamuon sa mabakulod nun nga nagapabakuna nagyutay kuno bangod sa ginahimo sang publiko nga pagpili sa brand sang vaccine. Aksyon Hotline. Kapugusan naman detalye sinibantayan sa palay ng pagpangalagad sang inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Tob-tob kita sa taknang alas 9:30 karon nga aga sa gihapon upod sa inyo amigo sa mikropono. Aksyon Tayhopon. Aksyon Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Unahon ko kuryente kita karon nga aga, no? Kuryente kay ariho kadamo sa mga aga pa actually umpisa ka gabi pag brown out tamo ga pinanawag. Sinina no tabo man nga may patay sindi sang kaagahon. Siling ko gani ambot na nun natabo kay actually kagabi sige ko pinanawag sa hotline sang sinay ko galing sa kadamo gali guro sa nagatawag hindi kita makasulod bala igo kwentahon gali ang natabo ang diferensya dito sa NGCP kay sang kaagahon naging siguro mga alas 2 nakabaton kita sang text gikan kay Ma'am Michelle Becerra sang NGCP. Ang iya diri nga advisory nga may ara sang natabo no nga pag trip off no may problema ang supply nila abi. Ti kabalo ka naman iya ang mga konsumidor kung kaysa hindi niya kaintindi kung sino ang may diferensya mo. Once ka mag brown out, ang electric cooperative amo niya ang ginapamensa na yon sa konsumidor niya na ano ning Sineco man, ano ning Nuseco man, ano ning Nuneco man, kundiin pa namit ang tulog mo, may patay sinding kuryente. Tiyang ginakabalakan tam lang amo ni number 1, magkalaguba ang appliances. Number 2, ti mahukaw gidyan, ang imo katulugon, ti why siya may gusto nga may burnout nga matabo tani mo. Kaglang kuyon ko na lang, kay areho, kundi ang balayran sang kuryente, may ara pagid sang increase sining nga August. At least may eksplikar man sa taga Sineco and even Nuseco, gina-welcome tagina kung may representante kamo galing kayong taga Nuseco dokubudlay ni sila diya labuton. Mayara man sila mga PR people nga nagapadala diri sang text pero tinuway man sang maeksplikar especially kung concerned dira sa taga Nuseco. Pero diri ko sa Bacolod City sa Sineco kay do hapos-hapos diya labuton no. Online sa hotline. Online. Unahon ko lang ni kikadamo sa mga nagapadala sa mensahe kag nagapamangkot na nugid exactly ang reason kung nga ang kagabi kay nasang kagahon patay sindi ang supply sang kuryente kag parte ini sa balayran sang kuryente nga increase sini nga August. Joining us this morning is Ma'am Malo Paroco from Sineco. Ma'am Malo, how are you? Good morning. Aksyon Art, good morning, maayong man sa karoon sa okay, Gedo. Thank you. Dito sa time yung dinatag ko sa Sineco, no? So, kaginas ang kaagahon, ang aton itong sige patay siga, ang aton nga kuryente, hindi ito sa Sineco nga trouble, kundi iya ito sa NDCP, ang ila 69 kV line sang Bacolod, San Enrique, nag-trip off, nag-naapektuhan ang aton 69 kV line, nga naghahatag sang power halin sa Alangilan, papanaog sa Burgos, pakatuna na siya sa mga mountain receivers, sa atong Talisay at sa Silay. Okay. So, ang ilang submarine table, do may problema, kag nagaangot ni sa Aksyon Art sa problema natin sa balayran sa kuryente subong tungod kadamo sa nagarant nga makita mo nga Sineco ano ni explain ni ang amon nga kuryente nga nagdako nga nagmahal amon ni no kag correct.
kagabi pa ako dapat din check kung ako na bill sa computer namon da malipong ko perti kadako sang increase to almost 3,000 pesos kid ang diferensya no. Yung makon mo na. So oo, grabe gid kadako gid kay ang tungod ang increase naton is 1.88 pesos per kilowatt hour. So that's almost the best action art. Ina siya ang cost nila na tungod sang na problema gid ang submarine cable subong sang NGCP naga-ongoing sila repair. So nagabakal ang Seneco sa Wisam sa ato ng spot market which is kamahal. Kaya ang PCPC, ang pump consumption natin subong, nag-trouble man sila, may maintenance work sila. Hindi kita maka-afford niya because of that maintenance work na ginahimo nila, ang ato niya nga coverage area magka-brown out. The same with other electric cooperative sa bilog na Panay Tag Negro. So tayo nagabakal dito sa spot market which is mahal ang ilang rate. So ang muna alam saka, kita ang aton din saka is all, ang aton deal, ang aton rate ng 12 pesos plus. Ang iba nga co-op doon nag 13 pesos, no? So, kamahal din kaayo. So, ga-apektuhan kita. Dati ga-discuss kami kagapon sa amon engineer sa core plan yung hambal ko kabudlay. Dito sa ipera law, kay tanan-tanan na sukot ginapass on sa consumers. Kasi hindi ba kasarang ang co-op mag-absorb sila nga rate. Kasi kaming salon sa gis man lang ang aton ginansya 18 centavos almost sa kada kilowatt hour, sa kada piso nga ginasukot natin sa consumers. Yes. For our capital expenditure. So, amo na asin ko kabudlay dito. So, layi nga nagapabugas sa aton sa konsumidor. Amo na ipass on tanan. Yes. So, iklaro huntang ini nga ma-increases. Now, number one, may connection man ini sa patay sindi kay ang supply hindi stable ang iyang NGCP nga nagapadala di sa aton. Amo ni nga sa WISM kita nagakuha gali sang supply nga kinahanglanon. Okay, we cannot afford na mag-brown out. Kita kag wala kita power for our coverage area. Hindi pwede. Gani? So, we are forced to buy it sa stock market which is mahal ang rate na dayan nila. So, Gani? wala man ta-choice. Wala man ta-choice karon kung mag-brown out. Akiga naman kita sa mga consumers naton, kabudlay man. So, we have to have a stable supply of electricity. So, amo nang kakatabo action art. So in a way, ini siya galing kabay pa ang aton malang diri malong after August. Hopefully maka-recover kag ining mga maintenance work nga ginahimo like for example by NGCP manormalize na ni matapos na ni tanan kay siling kuno hindi magid ni annual o kun yearly nga amo ning experience ta nga may problema mga linya nila kay ti kinanglanon gyud maintenance na mo kabay pa nga hindi ni siya manginyearly ngay na lang at the end of the day kita gid perdi nga consumer kay why na kita balik doon nga pasahan siniba mo sakto gid na kay tungod sang layo nga ipasa gid sa aton tanan because the rate of connect of the electric cooperative wala man na iya naga-include sa mga amon sila kay hindi man kita pwede ka ginansa sang dako that's why pass on gid tanan sa consumers which is kaluoy gid kita. Okay. Now, ining brown out kainas ang kaagahon, nga nag-restore siya, actually, mga almost 2 o'clock na, nabatyaga naton nga, wag ko masyado, magani katulog, kay kabudlay, bala nga inang, kundi gin pangbuksan ko anay mga bintana, sa balay mo kay ti, siyempre, kaginot, bisan nga ara kami sa ikaduhang tunalgan, to, pero kaginot ya kung sirado, tanan, ti siling ko, mabudlay nga inang gatiwangwang yung bintana kag purtahan nga matulugan ka ti ginulat ko gid nga mag-restore kag antes liwat makatulog ti say maning eksperyensya sang mga consumers mo. Ma'am, ano ang advice gid sang NGCP isan o gid ni matapos ni ang patay sindi ni man? Actually, kahapon din padala sa akon sang engineer namon ang sister sa ila sa Marine Cable. Dako pagid sang ila nga Ulo Brown, wala pagid sila sa naghatag sang fixed na time. Saan o gid nila makayugid sa insakto. Hoping this month, no, kapay pa sa next month, mangin okay na ang tanan para hindi na magmahal ang aton na kuryente. Kapay pa nga makayo na siya action art. Okay. Now, ini ang pagkontrata kapag bakal tas ang supply because hindi ma-provide ang kinanglanon sa Seneco. And the Seneco, why man sang choice nga hindi man pwede nga i-burn out mo ya ang pila ka porsyon sang imo sining ginaserbisyuhan kay ti mabasulan kasi nakatawo mamuyayaw yung tao sina sa imo kung why supply sang kuryente. Ano ni kalawig man nga mo ning kontrata nga sa WISM kita gyapon mabakal?
Actually, hindi man siya action art kontrata, kundi nga spot market kasi immediately gabakal kita darawa, ay man siya kontrata. Okay. Every time na nga magkulang lang kita sa ato na supply, amo na, that's why amo na nga mahal ang spot. May ara man des nga barato ang wisdom, depende nga sa ilang mga baligya, no? May ara man kaluyaan kasi na maswertihan, makabakal ka, pero tigit sa barato sang rate. So, gabarato man ang rate naton. So, amo na nakatapo. In short, ang stability sa presyo ni nga balay ranta, waay ni siya siling nga magsigi-sige ni, kundi depende ni siya kung kaisa sa available nga supply. Depende sa rate nga ginahatag sa aton sa generation, sa transmission naton. Okay. So anyway, ma'am, sa mga pumuluyo naton, Aryo, sining nga may nagapamangayo di, sining nga please ask Seneco sa hotline nila nga nagasabat kay puro wala gasabat 24/7 na or 8 hours hotline basi cold line. Anyway, Ari ma'am, at least sa mga nagatawag via landline or sa cellphone nga hotline sa Seneco during this time, no, especially kung may mga burnouts, ano ma'am ang pwede nila tawagan nga dumay tawo perme? Actually, Aksyon Art, may tawag ginatanan nga telephone natin kay 24/7 na siya. Okay. Ito happen nga gudali nga during sa brownout, damo-damo gatawag. Imagine, we are already almost 250,000 consumers. So, kung nagtawag kita, ang aton nga landline, actually wala na siya bisang call waiting mo. Nagaring na siya, pero actually ang aton nga telephone operator nagatawag, sabat pa? Okay lang na akong during office hours 8 to 5 because ara kami nagabudig sabat naman halos tanan. But during sa midnight, mga ka-down sa gabihon, limited lang ang aton nga mga staff duha sa pihak, duha man to sa emergency nga nagapatabo sa mga trouble. So ang aton phone sa kadamuon, kita naghambal pa ang aton operator, kaya ang consumer matawag na lang siya. Garing siya because wala ginasabat kay ginahambal, may ginahambal pa ang operator. So kung kita matakan ka na lang, ibutang mo na lang. Gani man. Oh, nauton man ang linya. Wa ito yung operator ha. Cellphone to yan ma'am, balongin na tawagan namon. Pero totoo man, maugtas ka mo. Timayon ni kay at least aring taga Seneco. Now, why pababalaan no kung bala by September may adjustment, maganubo na ni kay almost 2 pesos gin-increase. Ma'am Malo, sorry, ginautod ang linyata. Why pa siya? Alas 8:22, namo mo magkainas ang kaagahon, may nagatawag pa sa akon, siling ko ba, sorry, gid, amo lang nang available ko nga numbers ng Seneco nga pwede nyo matawagan nga na-save ko, no? Actually, siling ko, sige, magkupanawag din sa ila, galing hindi man makontak, nga pariho man kita, nga nagapulaw, kay budlay mo, ang mga appliances, bla, basi magkalaguba. Now, anyway, ma'am, sorry, gid, mga ton linya, ma'am Malo. Nautod kita. Gani. So, sa mga consumers ng Seneco, sa inyong area of coverage, ma'am, nanong mapalabot mo sa ilag, especially sa, kabalo ko hindi tani ma-explicar nga inang isa-isa tawagan ng consumer, amunib lang ng tabo ko. Ang iban makabasa sa bisan gin post namon diri, hindi man nila maintindihan, gin mo mas mayo ni nga at least paagi sa airwaves, mabatian ka subong aga, kag ma-explicar ta sa ila ang reason. Na number 1, sa burnout kag increases sa presyo, ma'am, you have now the floor nga magpabaloliwat sa mga consumers. Okay. So thank you, Action Art. Kabalo lang ko sa ating mga consumers, ang ating power interruption, duwa na siya kaklase, may ara kita maintenance, no? Na maintenance na gina-schedule natin. So may ara kita nga emergency, just like kagabi ang natabo, no? Wala natin na hungod na brownout. Amo na siyang duwa ka klase sa brownout, kasi ating mga lines, ang mga system natin, may mga faults din sa from time to time, hindi sa natin. Kaya ang atong Seneco, kita, kita active kita sa pagpabalo sa mga consumers, please visit sa ating Facebook na page, sa ating website, because automatically, pagka-brown out ang ating mga PR staff natin, ating PR officers, nag-post na dadayon sa cost ng brown out. Kung ano siya kalawig, kung hindi na siya abi, natin mabalaan kung ano siya asta, no? So, active na siya, and even our phones, no, sa Seneco, is so happy na hindi siya kadamo-damo, isa nagatawag, no, thousands na nagatinawag sa atin nga line. So, ang namin, na naging sa consumers is to visit our Facebook page, kaya na-post din na sa tanan ng mga announcements natin, Action Art.
Yes, na yes. ating rate, Aha. gina-explain ko lang sa inyo nga ang rate naton, hindi na iya sa Seneco ang pagtaas ang rate or pagnubos ang rate, depende na sa aton nga charges sa aton tanan nga mga ginapang charge and which is passed on sa consumers because of the IFERA law. No? Ang IFERA law, panagura ang sinanan iaway sa aton mga representatives sa party list sa electric cooperatives na dapat mabag-o na siya. May amendments ba na Aksyon Art, no? Kaya Okay. Aksyon Art, pwede ko na matake na opportunity para magpabalo sa ating Yes, consumers. ma'am, please. No? Inapabalo ko lang sa ating mga consumers sa September 26, may ara kita annual General Membership Assembly, ika-43rd na siya, which is online, no? Kaya hindi kita pwede makatililipon. Although may ara kita physical, pero limited lang na siya ng mga tao ang maka-attend, ang ating mga guest speakers, no? So, gina-invite din natin ang aton nga mga utod na magpa-register, no? Pre-registration online. May Okay. ara kita online, may ara man kita Action Art sa barangay, may ara man kita sa Seneco kung gusto nila. Because we have, katako sa mga prizes natin, no? Ang first prize natin is 50,000 pesos. Cash na siya, ma'am? Yes. Oh, grabe ba? Oo. Hindi na siya charge sa kuryente. Ang second prize is 30,000 pesos. Okay. We have the third prize, which is 20,000. Fourth prize, 15,000. And ang fifth prize is 10,000 pesos. Then we have, I think we have 200 winners ng 3,000. Sa 300 ka-winners ng 2,000 pesos. Boko, very good. Oh. So, amo na. So, Ikaw na magabot, ma'am? Sir Art, Silinggo, ikaw na magagabot, mag-raffle? actually, electronic na siya. Kay silinggo kung ikaw magabot, silinggo i-transaksyonon, nakatani siya 50,000 bla? Yeah. Hindi, lahog lang. Anyway, so, tanan din nga consumer members, basta registered ka na, parehistro kaliwat, so that nga may entry. Kaya hindi ni siya automatic na kung member consumer ka, may ngalan ka na dadayon kung may entry. Hindi. Bali, maparegister Okay. That will be your attendance. And gina-encourage naman na, kay inang attendance, basis man abala sa aton nga kung sino lang gusto magpadalagan sa directors ng Seneco, they have to have 2 AGMA attendance in the span of 5 years. So, they Okay. have to pay sa ila attendance Action Art. Aha. At kung may plano ka magpadalagan, director, maparegister ka yun, kag magdaog. Aha. Anyway, hindi na lang ko Hindi na lang ko, mabulig na lang ko sa inyo sa Seneco na kung kinanglanon to may speaker sa tao, mama. Thank you, good Action Art. Anyway, feel free sa pagpaybalo sa aton. Anyway, we are trying to be supportive sa Seneco because ang amon malang diri point mo ni kung may mga importante nga mensahe nga gusto ti palabot sa taga mga consumers. Actually, kami diri ginabaha sang kuan man mo, sang tawag, sang comment sa Facebook, sa mga palamangkutanon, at least, once and for all, mangin partner magami ninyo da, basta sa information dissemination, pero ti ang pag-explikar sa makatulad sining mga increases ti ara na sa inyo yakag sa taga NGCP. On that note, ma'am, malo salamat gid sa time ginatag mo karon nga morning. Thank you, God bless and halong kamo. Thank you. Good morning. Aksyon Hotline. Ayos, si Mama Malo Paruco sang Seneco kay can you imagine bala sini nga bulan no? Ang inyo na mga billing nakita nyo lang tawan nyo bala. Kadako sang inyong obligasyon nga balayran, no? Ti basta nga balayran ang ginambalan ni. Okay lang na siya kung way kaya kwan, way ka balaya gabayad. No? Hindi ikaw ang nagabayad sa kuryente, kaya hindi mo man ang batyagan mo. Pero kung ikaw ang nagaserbing nagapangita sa inugbayad, that is another thing. Ang negosyo subong sa tudtod ng mga negosyante gawiit ni because number 1, why nangadaan income, dugangan pagid nga nag-increase ang imo sini expenditures, ang imo sini nga balayran, kuan na siya maka-apekto pag ina sa imo sining total abi nga capital and of course sa income mo. Basta mo na kung hindi maka-offset ang imo sining income sa mga balayran, tingwa mo sinaputo Aksyon Hotline. Anyway, at least ang siling diri ni Mamalo ang result na or epekto sini
Kabay pata ni NGCP kay Ma'am Michelle, i-explicar gini ninyo, guro, no dapat. Ngayon na lang maintindihan sang tao, ni kay din kakita, dapat among maning unahon tani sa mga congressmen nato, no? Nga mabuligan, man ang bilog nga negros, hindi na madamo congressman, di lang yung isang congressman mo, kada district man nag-represent da. Tani, amo ning idiyahan, no? Ang ipiralo, ni madula na ni. Tining kakita na yung ipasun yan, tao yung mong palukduhon mo man. Si Ma'am Michelle, okay na ko na, iway na ko to'y, sige, mayaman kay at least na nawag si Ma'am Michelle, kay para nga makuhaan taniho, kay kabudlay, no? Nya hindi lang magsaka ang presyo sang lovebirds. Ay, kalain! Sige, hindi niya maninoy, basta ikaw. Morning, Ninoy, Roger, Montalvo, may aga man dira kay Colonel Calixto Mabugat, kag maninoy, Nunoy, paglumutan. Online sa hotline. Basta gani kuryente, istoryahan mo, taas ang presyo. Si Judge Mabel Maharokon, ka-monitor man, no? Siya dotayan ko lang yaw-yawan ang classmate ko kagabi sa patay si ganing sang supply, no? But we have the spokesperson, ang makabulig explicar sa aton karon nga aga from NGCP. We have Ma'am Michelle Becerra. Ma'am Michelle, how are you? Good morning. Hi, maayong aga. Action Arts at maayong aga man sa atin ng mga listeners nila. Aha. Ma'am, bago lang na interview kong sineko, tisiling nila ang patay siga tublak kagabi kagang unscheduled nga power interruption. Iya to sang NGCP. Ano gid ma'am ang natabo sa tuman? Kag ano ni dugay pa ni nga daw mo ni nga daw permi lang ga burnout? Kagabi no nang nag-out no. Actually ang may power loss sa Cebu. Kay ang aton na major line na Colon, Cebu, lines 1, 2, and 3 na nag-supply sa Northern Cebu, sa Leyte, Samar, kag sa Central Cebu, kag dira sa Bohol, amo to siya ang niya nga nag-out. Banya apektuhan lang kita din sa Negros, kay tungod niya nag-activate no, ang Submarine Cable Overload Protection Scheme ng LGCP para hindi bala mag-cascade bala ang partial blackout nga natabo kagabi. So, bali, ang natabo is nag-trip no ang kakulog silay sang Sineco. Amo siya kagabi ang labas sa gano nga mga 11:58 PM nag-out siya ang bakulod silay kag nag-out pagid ang bakulod San Enrique, which is affected na siya ang Sineco kag ang Noseco nga franchise area sa dili sa Negros Occidental. Okay. So bali nag-out based sa initial investigation no tungod kuno nga naiglo sang kilat ang atong linya amo nga nag-out siya kag kita diri sa Negros apektado man pero dito sa Panay inang wala sang power interruption yan unscheduled power interruption dito sa Panay nga area. Okay. Pero hindi ni siya part sa mga gina-maintenance naton subong kay naigo sang gilat saya hindi niya nga atong kable ito nga submarine cable last time nga gaangot sa Cebu kag Negros nga daw may problema hindi na siya ma'am. Hindi na sila connected yan no okay. Nga pero nagkaytungod niya kung mag-overload gani ang aton na submarine cable mag-drop din na siya load kay tungod niya i-balance naton ang supply kag ang demand amo na para ma-normalize na lang system nag-automatic na siya bitang drop sa mga load tapos after na check nila thoroughly wala man lang apektado kag wala man lang differential sa aton yang mga transformer kag sa aton nga linya din energize nila ang aton nga bacolod silay at 1:27 AM. Sige. So anyway, at least nabatian nato na no from NGCP ang inyong explanation. Hopefully matapos ni taning problema sa on and off nga power supply so that the appliances balayran amo na blang worry sa publiko nga basi maapektuhan Ma'am Michelle. Oo. Ginatinguan no sang NGCP together with Sineco kag aton nga Noneco kag Noseco no kag ang aton man nga mga planta sang kuryente nga makahatag sang dire-diretso nga serbisyo bala sa aton nga mga konsumidor. So hopefully may mga ubra man kita nga mga preventive maintenance activities no amo na siya mga gina-announce naton kay tungod nga gusto man nato nga insaktuhon man no ang paghatag sang serbisyo
serbisyo sa aton ng mga konsumidor. Kaya infringement gid na may mga unscheduled power interruption in the out of our control, ginatingwaan man natin nga ma-restore ang power as soon as possible. Aha. Sige. On that note, Ma'am Michelle, salamat gid sa time and good morning. Salamat gid. Action Art, kag maayong aga dira sa inyo. Aksyon Hotline. Ma'am Michelle Vicera, sang NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Now, aton malangdi mo ni. No, dapat matapos na ni. May ara kunta ni sa mag-congressman, tabla, abi paminsarin nyo kung paano ni madulang ipira, loaning nga ipira. Ni kay hindi kita mo nga ginaproteksyonan man sa gobyerno ang mga supplier. Actually, tingwasin na proteksyonan man nila kay kabalo ka hindi man nga tanan nga ginaproduce sa mga supplier. That is why gani kita nyo may ara gani tendency nga gina-allow ina under sa mismo kasuguan na ginset sa gobyerno nga kung magkuha ka sa base load mo bisan ang kontrata mo dapat amo gini kag malawigon na siya nga kuhaon mo nga supply nga dapat may kasiguraduhan nga mag-produce ang isa ka power generator, may katuan siya kag may mabakal bla sa iyati. Ang problema galing kung kaisa may mga adjustment sa suktanay, may epekto iya mangod sa mga nagkalaguba ng alinyati amo nang masubo gid nga kamaturan. Kay because of the IPERA law ginapasa ni tanan sa aton, kita nga mga consumers amo gid ang agwanta sini. Yung problema sina ikay kung ikaw ang end user, ikaw ba lang consumer, why ka na yung balik doon? Alangan mo na karon nga ba ibalik kid si iban ikaw kuani muti ni why ka na? Ikaw ang last element. Ikaw ang last person or individual nga malukdog sa iya sa balayran. That is why siling kundi lahog basta balayran sa kuryenteng tao yaga ginapiyungan na lang isang iban awahaw na lang income, ibayad na lang unahon gid ang kuryente kita naanad na kita mo nga mabudlay sa aton pagtulog ug paggawi nga way sa supply sang kuryente. Ti mabudlay kung may disconnection ka, mautdan ka sa tion ni sang pandemic ni. Ti ang problema galing amo na no kinahanglan may ara kuntani ni tunan sa gobyerno kung paano ni madula number one mga ipiralo nga inang ipaapason mo lang gilayon nga tiyang taga-electric kooperatibo ay choice no nga dapat sundon Manila ipatuman Manila kung ano dito ang mga adjustment under sa IPERA law nga ginatugutan sa atong gobyerno. Sinong guna proteksyonan sa gobyerno mag-amo ni be ang consumer. Hindi ko yung mapati nga consumer ang ginaproteksyonan sa ahensya kag mga opisyalista sa gobyerno with this. Kaya kalaguba ang imo appliances. Mamayad ka no? Sang increase sa presyo sang kuryente. Nga at the end of the day, kita gidya nga mga ordinaryo nga mga konsumidor ang makaluluoy. Aksyon Hotline 2006 going WID for best public affairs program for radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sunod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagtamog ko dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan
ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pamasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan virador arat sila sa palibot naton. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV, Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kaya ginakot-kuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV, magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV.
Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tugtog 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Dugay-dugay ang inyo sini nga mga cellphone balada, i-on nyo gid, make sure nga may ara sang signal, naka full charge. Bisan di maka full charge, basta may ara lang gid kwan, may ara lang gid battery nga nabilin. Nga magtawag namon dugay-dugay sa imo, masabat mo instantly may ara ka 500. Hindi man imo mabaton gid ng cash, pero within the day padalaan ka dira sang notice paano mo maklaim ang 500 pesos mo, tindi ka mo sinaha. Sir Elry, pabulig lang ko si mo, ay ikaw na lang kuot isang winner tao. Kaya matyagan ko sa kuot, guro daw ngayon kagida Sir Elry mo. Sir Elry, kay pakwaan ko di siya tanyo, ikaw na lang nibala, bunang alkohol pa siya. Nang alkohol ka pa, ha? Dire kitawa sa extended nga promo ang SAP promo sa Aksyon Radio Bacolod. SAP sa ARB, sino yan mapalaron nga winner karon nga aga? No? Nga magabaton sang 500 pesos. Uy, nalipat ko sa ngalan na ni Manang Balaw. Monitor na siya, sa barbershop ni paring Jonathan, no? Kwaon ko lang ang ngalan mo sa Lunes tan lang katamya mo na, no? Parang at least malawagan taman ngalan mo. Thank you, gida. Si Alex Montesa, siling niya sa Purok Ramilo. Good morning. Siling ni Judge Maruco, no? May ara naman burn out. Within 2 minutes, siga. Ay na, ano manipatay siga maniman. Virgie Olpinda, siling niya diri sa Silinoms. Neighbor ko di si Telmay Igi ko. Ano pagbasa sa ni ma'am? Lydia kag Jennifer Hormigos. Mentor, gamonitor man. Velma Gargarita. Salamat. Siling nga amon bill sobragid 500 iyagin saka. Kita mo lang na. Hindi na lawg-lawg yung 500 pesos kung may kakwaan. Sinidin mo na kuha niya problema. Elizabeth Malaka Gamala. Siling nga God bless us all and more power ARB at 52. Ligay Villares at Chivar. Si Ramon and Lucy at Chivar Santalok. May aga. Joy Mahilom. Ana Sinoro. Niya diri sa amon nag-brown out. Alas 12:45 sang gabi. Nagsiga 1:22 na. Ay sos. Kirina Villaflor. Ti amon na sa amon mong kabi sa Patriciato. Aksyon monitor lang kami sa Pandanon DSB. Salamat. Okay. Kahapon ang team sa Aksyon Radio nagkanto sa DSB sa birthday ni Tatay Jude Jalagdon. No? Tigaling way nakita yung tiyempo upod sa ila dito. No? RC Dirion na monitor sa Purok Pilit. Ayos Tidiri nakita ho sa aton sining winner karon nga.
Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tukot pagini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog damo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. May ara na kita caller, ara na sa atong linya. Hello, good morning. Hello, good morning. May yung aga. Ara si Ma'am Leia Diyosa. Oo. Ikaw ni Ma'am Leia? Oo, sila yan eh. Ha? Oo. Diyosa ka no? Diyosa? Oo, sir. Diyosa sang taga din ka? Puro pagidait, barangay 29. Purok Pagidait, Barangay 39. Pila edad na to, Ma'am Leia? Hello, ma'am? Hello. Pila edad mo gani? Pila edad mo? 26. 26. So, babata mo dumaan nga agaw cellphone. Anyway, kabalo ko naman guro nga gintagdan ka sa Aksyon Radio Bacolod, ma'am. Siling ko taga premium sa bungagaw, kilang? Oo, sir. Wow. Sige, panayon ka lang mati sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya basi may ginabantayan ka pang bata. Nakido ka samok sa imo? Ha? Imo na siya bata, da? May mga bata, di sir mo. May mga bata. Okay, siling ko itong way ka man gana sa 500 mo blouse. Sige, atag ko lang kay Oliver ay. Okay, malang hatagan ta lang ka 500, guro Ma'am Leia. Hatagan ta lang ka 500, okay na lang? Oo. Ate. Okay, ma'am, congratulations! Ibakal mo na sa kinanglanon mo, gid. Para nga mabatian mo ko klaro, ha? Hello, ma'am? Siling ko 500, lang laton mo kung saan na ipadala sa imo, kung paano mo maklaim, ha? Padayon ka lang, mati ka lang, permis Aksyon Radio Bacolod. Sir, thank you, good. Sige, congratulations! Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat sa Ayos na. Okay lang na, Ma'am Leia. Kay, ang iba na, bino na mag-okubla Aksyon Liver, kaya pagtawag mo niya, yes! Woo! Yay! Si Ma'am yan, hindi siya maikbati. Kaya may gasamok siya ng bata. Sino bata na mamang nagasamok siya mo naman? Okay lang na. No? Kabahin na sa ngamon yapon nga promo, nga makapalipay si mo at least ang 500 pesos is 500 pesos nga pwede mo magamit. Angela Liarte gayon dato, monitor sa Mangga Tutong. Happy birthday kay Vice Mayor Elcid Familyaran. Ay, birthday subong! Vice Mayor Elcid Familyaran, sir, happy birthday. Novi Magapan, siling nga monitor ko sa Barangay Pandanon, DSB. Damo, tayo listeners sa DSB, no? Good morning, Monitor Antipulo Pontevedra. Adlaw-adlaw gid, alohamian to family, salamat and God bless. Merly Gonzaga, salamat man sa pag-monitor. Si Ko Junji, grabe, kuya K-O-O, no? Ano magpa-register? Pa-register sa ano ni sir? Sa promo na mo, no, kung sa dining namin niya pa-register. Sa Seneco, may arat na instruction, i-search lang Facebook nila Liog. Ana Sinoro, may aga, happy weekend. Pilton Lipura, salamat. Lolita Gabuan Tundo. Sige, Idi Laos, upod ginana Isabel sa Victoria City, good morning man. Alex Montesa,
Nya pamilya Ramirez sa Barangay Granada Alangilan ga monitor man. Thank you ha. Riza May Castor Ganboso, Rimya Alimania Calalas, Fred Tugaf Jr., Jean Ross Istander Villasa, Jocelyn, si Ma'am Josephine Paro Alarcon, Richard Riquito niya morning, pangguba gamit ang obra ka Sineco kag NGCP. Nya wala pulos serbisyo nila. Di ikuan ni reaksyon ka listeners naton kag at the same time konsumidor bla. Noel Zamalis. Uy, pare Noel, may nga agad na mo sa taga Puro KBS. Good morning sa inyo da. Miles Martir, Kia, Juna Basis sa Orbasia Orais. Paring Lipong sa Macau, China, Ilmalusok Polidario, kag retired Major, Paterno Turalba. Maninay Kwandahua, Maninay Alma, kag Maninoy Henry Boy Gregas, and the family sa Gilungan, Kawayan. Good morning! Hotline! Jocelyn Song Comedia, niya ginansya lang na ang Sineco, wala kapedian kay tanan gina-charge sa consumers. Ayosa, adik-dik butig-tig. Ay kalain adik-dik butig-tig ha. Grabe ngalan mo ya ba? Niya good morning ang Art, ang Sineco lang ng permeng insakto. Muga ni suportanta na lang, ginapakigbato sang amlig kuryente ni Councilor Gambuwa. Bo amlig kuryente. Amlig kuryente ngalan. Hindi man amlig kuryente ilang ngalan. Iniliana Maliksi, Tagalagranha. Paring Turko Jongko mahilig sagin butangan batuan nga ulo sang kanding. Paring Turko. Araban si Inday Blaza, Sien si Ramuran, Jocelyn Song Comedia, ma'am, good morning. Abi Halanduon Villafuerte, thank you for listening. Ana sinuro niya perte nga pagtaas ang patay siga ni. Dili ko anay ko Patrol reports. May duha ka mga update nga dalon si Aksyon Alvin Graba number 1 atong barbiro nga ginalutang sang riding in tandem nanong latest kag update sa tong duha ka mga nagkalamatay nga miyembro allegedly sang rebuilding hubon sang New People's Army anong latest sa may identity na kay nagaling mga nagpamangkot wala may fire truck nga pagkadto dira sa south may residential nga fire call to pero at least nakuha naman no na okay na. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na Art liwat nga pag-usisaon karon nga aga sang mga kapulisan sa idalom sang police station number 7 ining CCTV footage aksyon na Art sa mga nagpila ka mga establishmento commercial malapit aksyon na Art sa area sang Felisa Road, Barangay Mansilingan diri sa siyudad sa Bacolod. Agod jadto nga makita ang laragway sang possible suspect mga ining motor riding suspect responsable diri sa pagpatay kay Tenot Buntige. Residente rin siya sang Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sang police station number 7. Plano gid sang ila sining hanay aksyon na Art nga magpadulong karon nga adlaw sa mga pila ka mga establishmento komersyal nga magahayo, magapangabay para sa ila sini nga mga CCTV camera para man usisaon ining identity sang duha. Pero sa karon aksyon na Art blanco sa gihapon ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 7 as to sa motibo sa pagpatay diri sa biktima pero wala nila ginadula aksyon na Art ang posibilidad nga may kahidabtanan posible sa illegal nga droga granting ang ining victim aksyon na Art suno sa iya nga nakaagi man priso sadto sa kaso man nga violation of RA sa 9165 o kung sa illegal nga droga kay after ini nga nadakpan man pero nakagwa ni siya through plea bargain agreement aksyon na Art that is why nakagwa ni siya kag nagapamuhi o kung nagaubra-abi bilang isa ka barbero aksyon na Art daraman sa area sang Barangay Mansilingan. Now ang natabo diri aksyon na Art sunod lawig na ni siya nakagawa aksyon Alvin pagi sa plea bargaining agreement.
Yes, aksyon na art, no? Malawig-lawig man ang pila nakabulan ni siya nakagwa, galang kiti, nagaobra na ni siya kung tani isang patas, and ni just so happen action art, sunod rin kay Bonilla, nga ini siya gilayon ang ginduthang kagabi gamit ang caliber 45, pero nakuha man sa lugar sang insidente ang isa ka empty shell action art sa lugar sang insidente kag isa ka dad sang caliber 45. May pilas ni siya sa ulo o kung sa agtang. That is why gilayon nga una gindala sa isa ka pribado nga hospital kag forward diri man sa area sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, pero mga alas 10 antak na kagabi ini siya ang napatay. A reaction art ang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla. Gusto blood siguro pataligo niya sa tao. Pilang igon sa lawas siya, sir? Isa lang siyang sa iya kay siguro nangalupok igod siya sa ang biktima. Kaya siguro gipasundan lang ng suspitado galing kay dead bullet kung ikadwa nga bala. So gintatagya siguro iwan pag nagpalagyo na lang at that time kay kadamon sa tao. So siguro sang doon malfunction na yung armas, napalagyan na sa group na sa nabalari sa yung direction. Anong gamit sa pagpatay? Amo na yung na-recover natin sa hapon, isa pa official sa caliber 45, isa ka dead bullet sa crime scene. Anong motive, sir? Amo na siya, actually, din ito natin nakita ko na nung motibo. Amo na yung biktima sa former drug personality nga ginbaybasman sa 2019 sa Durata Crocobas. As to sa identity, sir, sang mga suspect, anong pinakalipas? Why kita actually din identity sa suspect, no? So, subong aga, din kasi ka sa investigator natin, nga kung yung mga CCTV na commercial establishment na mga actual basis na Aksyon na art, kapahingin lamang ng isang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla. So magdepende ni karon action art as to sa pinaka-latest diri kung mausisa na ang CCTV footage within sa area sang Mansilingan sa posible o posibilidad nga makilala na ining motor riding suspect. Okay. Sa dugang pagid naton nga balita aksyon na art update diri sa duha ka ginaligar NPA nga napatay sa enkwentro kahapon sa tunga sang 79th Infantry Battalion kag NPA man sa idalom sang Northwest France Hacienda Raymunda, Barangay Kapitan Ramon sa siyudad sang Silay. Now sunod diri kay Police Captain Robert Pitate, ang hepe sang Silay City PNP nga ang bangkay sining duha ang nagapabilin sa gihapon sa Manapla Funeral Parlor sa siyudad sang Silay. Ang isa diri babayi between 20 to 24 years old. Ang lalaki action art between 35 to 40 years old. Pero ginapahayag din ni Pitate nga ining babae kay kumuhoben pa bala action na art. Ining babae action na art posible suno sa iya biktima sang exploitation. Ari action na art ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate. Wala akong identity ang duhan ng babae at lalaki. Kasi estimate mo, ining babae, sir, bilang edad? Yung mga 20-24, hindi ko lang mana sa itsura. Hoben pa, sir, no? Hoben pa. Hoben pa mga katama. Iman sila, sir, sa mga recruitment na ginahimo karon sa mga... Well, depende kung ano na sila kadugay sa ilang grupo. But estimate natin na sa legal age man, maybe victims also of exploitation kung early pa sila nag-sulod sa grupo. Ang lalaki, sir? Ang lalaki daw, medyo na edad naman niya. 35 to 40. Base may panawagan ka sa panan na pagpalamati, kung may ara ka po mata, wala ka puli, or dugay na wala sa inyo, pakitanaw lang diri sa Manapla Funeral Home sa Silay City. Pag bisitahon ninyo, kay may-ari diri nga napatay kahapon sa encounter between 79th IB and yung People's Army sa Hacienda Rimbonda, Barangay Kapitan Ramon sa Silay City. Aksyon na art, kapahingin lamang inisang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate.
Report siyang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Grava. Diyan mo na sa giyera, sa inkwentruhanay, no? Sa inaway, huwag gid siya nagadaog. May patay man sa trupa sang militar, may patay man sa rebelding hubon. Lunsay Pilipino ang nagkalamatay. Sino man naman may himata pamilya kung bala taga Drinas Negros, tiara lang sa punerarya ang duha ka mga bangkay. Aksyon Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Pamati alamon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Pagdayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sigsag ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo
Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FMC. Ayos ang iba nga mga mensahe nyo ginapadala ho itutukan tana, no? Sa kay Colonel Calixto Mabugat, sir, morning.
Regards sa Danino. Regards sa kay Kuano, kay Aksyon Eric Magbanwa, no? Sa GNG. Ay, perte ha. Salamat gid no sa pag-monitor. Ari pang iba no, may ari di ka padala at hindi negosyo man ninyayaw. Ginpaagi sa page ng Aksyon Radio Bacolod. Okay lang na. Morning, pangguba gamit ang obra sa Seneco. Nabasa ko ni Richard Riquito. Thank you gina sa imo pag monitor karon nga aga. Please kindly greet sa ila ni Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo sang Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Upod sa puwersa sang ARB community, madamo gid nga salamat. Best wishes and God bless. Happy 52nd anniversary ARB. Thank you gid. Ano ni siya man? May mga ginapadala nga mga mensahe nga. Good evening, Aksyon Art. Tani isolbon ina ang problema sa Seneco. Okay. Alin kay Ma'am Vanessa Mayo. Inday Plaza, good morning. Araman Nilda Siguansi. Madam, morning. Thank you for listening. No? Salamat gida, salamat. Ayos. Ang iban nga mga mensahe karon na lang no sa Aksyon BBB program. Hotline. With Aksyon Rex Kantong, good morning man. Happy birthday kaliliwata kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Ang aton sila nga pagpangalagad karon yang nga Saturday. Karon nga Sabado, buylog nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sa Dr. Alfred's Pure Mag. nga pagpangalagad sa Sabado nga presentation sa Aksyon Hotline. Happy weekend, everyone. Ako naman, Aksyon Art Tayhopon, saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.